Ceres bus nahulog sa Pilas sa barangay Igbukagay, Hamtik, Antique. Kahapon, hindi magdubo sa napulo ka mga sakay sa nasambit nga bus. Lakip na mga empleyado sa bus company ang nagkalamatay. Ang detalye sini ang Hibalon Taupod kay Kim Salinas, nagikan sa Banwa sa Hamtik, Antique, live. Kim? Sean, mga kapuso, isa ka makakulugmat nga aksidente ang natabo kahapon diri sa probinsya sang Antique kun sa diin pila ka mga pasahero sang bus ang napatay. Pasado alas 4 kahapon sang hapon sang nahulog ang pampasahero nga bus sa ideya nga Pilas sa barangay Igbukagay, Hamtik, Antique. Sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sang GMA Regional TV 1 Western Visayas, halin kay Antique Governor Rodora Cadiao, halin sa Iloilo City ang bus pagkadto sa Antique. Pagabot sa kurbada nga bahin sa kalsada, nagdiretso ini kag nahulog sa Pilas. Nangin mamudlay ang pagkuha sa mga pasahero, bangod ginabanta 20 tubtob 30 metros ang kon kadalumon sang Pilas. Mas nangin mabudlay pa ang pagkuha sa mga pasahero nga naipit sa bus pag-abot sang gabi bangod madulom ang lugar. Mabudlay man ang komunikasyon bangod wala sang signal. Tub-tub nga isa-isa nga ginpasaka ang mga bangkay sa karsada. Wala pa sang ginpagwa ang opisyal nga impormasyon ang otoridad sa kabugusan nga numero kag ngalan sang napatay kag napilasan. Apang base sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sang news team, masobra pulo ka tao ang napatay, lakip na ang driver sang bus nga si Ricky Serios, ang bus inspector nga si Glenn Fandagani, kag konduktor nga si Wilmar Barcelino. Patay man sa aksidente ang isa ka Kenyan national nga ginkilala kay Patrick Musumi. Nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa gintunaan sang aksidente. Ginsiguro naman sang provincial government sang Antique nga mahatagan sang bulig ang mga napilasan nga pasahero, kagaginatinguan pa sang news team nga makuha ang bahin sang bus company. As of 3 a.m. mga kapuso, sunod sa provincial government sang Antique, base man sa report sa ang Antique PDRMO, ginabanta yara sa 16 ka pasahero ang napatay, 8 ang yara sa critical nga kondisyon, kag 4 ka pasahero ang yara naman sa maayo nga kahimtangan. Sa kabugusan yara sa 28 ang na-record nga biktima sa ang PDRMO Antique nga napatay kag nasamaran sa aksidente. Parayon pa nga ginakuha sa otoridad kung pila ka mga pasahero ang sakay sang bus sang matabo ang aksidente. Diyan as of 4 a.m. man o 4:20 subong nga kaginasang kagahon na ginatapos na sang MDRMO sang Hamtik, Antique ang retrieval operation, bangod wala na sang may nakita nga bansa kon bangkay sa lugar sang aksidente. May pagitig yunon nga press briefing sa siniiyang mga tirion or sa dili madugay ang PDRMO Antique sa latest update sa mga casualties. Amuyan to ang latest dyan, mga kapuso, balik dira sa studio. Madamong salamat sa updates, Kim Salinas. Paskwa pa naman o, mga kapuso, samtang nagpangayon naman sa Basaylo, kag nagpalabot sa pagpakingunong sa mga napatyan ng Valicar Transit Incorporated, VTI, ang tag-iya sa service liner, nga ang isang unit ang naksidente sa barangay Igbukagay, Hamtik, probinsya sang Antique kahapon. Base sa statement ni pagwasang kompanya, ginpahayag man sini nga na-report na sang kompanya sa LTFRB ang among hitabo. Handa man kunini mag-operar sa igapatigayon ni investigasyon. Temporaryo man sini nga ginsuspender ang operasyon sang nabilin nga 12 ka units sa idalom sang prangkisa sang naaksidente nga bus. Nagpasalig man ini nga maghahatag sang buri pinansyal sa mga biktima kag sa ila pamilya, lakip na kagastuhanan sa ospital kag pati man sa pagpabulong sang mga nagkalamatay. Pagpalubong sang mga nagkalamatay. Ginpasiguro man sini sa publiko nga ginahimo sang kompanya ang tanan para mapisiguro nga roadworthy kag maayo ang pagmaintenar sang nagabiyahe nga mga units sini.